Welcome to Konsulta, our new facility. Ang ruins ng Talisay City, iconic na footbridge sa Lacawon Island sa Cadiz City, Magic Land sa Silay City, kag ang mga matahom nga mga site sa Don Salvador Benedicto. Ini ang sarang makitaan sa bago nga building sang una konsulta. Yes, you heard it right. Hindi ini tour sa Negros. Ini ang nagaisahanon nga primary healthcare center sa mall diri sa Negros, ang una konsulta. Kuha ang mga pictures ang katapos ang camera club sa Bacolod, kaginhimo ini nga design sa mga wall para bisan nagapa-check up ka, mabuligan ka nga makarelax kag makakalma. Ini ang new look nila sa new location sa SMCT Bacolod. Kung sa tuanay ara sila sa South Wing, subong ara na sila sa North Block sa idalom lang sang National University nga building. Actually, ang concept is nature gid, no? Kaya kabugat sa pamatyagan nga ka sa medical facility or sa hospital. So what better way nga para ma-ease ang feelings. So the impact sang nature in the view could help ease out, no? Sang ginadala sa isa ka pasyente. Sa sunod sang 7 years, ginpahapos ang una konsulta ang pagpa-check up kag pagpa-laboratory pinaagi sa pagdala sang daw mini hospital sa mall. Pinaagi sini, mas ginpalapit nila ang medical services sa komunidad. Riverside Medical Center, which is a member of Metro Pacific Health Network, is actually committed to providing the very best in healthcare. No? So high quality and compassionate healthcare. So we are basically a hospital, as you know, no? The number 1 hospital here in Negros. Pero what we'd like to do is to go closer, to go closer to our healthcare consumers. And what better way to do that than be in a mall, di ba? Very accessible, puntahan talaga. So yun, gusto namin mas malapit ang Riverside Medical Center or Metro Pacific Health sa mga healthcare sa mga tao. Pagsampot mo pa lang sa reception area, mapakita ka lang sa imong health maintenance organization o kung HMO card, sila na ang bahala mag-process sang imong letter of authority o kung LOA para mapahapos ang tanan para sa mga pasyente. They don't have to bring their know-how. We will be the one to process it for them. Amo na namis ka muna ma-process. Yes, para mas... Makatulad na di si pasyente. Yes, they will just present their ID, valid ID, and the HMO card or app. Kaya usually may mga HMOs kita nga may apps na. So they will just show it to our receptionist, and then we will be the one to process it. Ipahapos ang process. Magluwa sa mga basic services nga gina-offer na nga daan sang una konsulta halin sa mga check-up, laboratory kag x-ray kag pharmacy. May mga dugang pagid sila nga mga serbisyo sa ilang new facility. Pwede na makabata diri, bangod may birthing facility. May harap man sila sang minor surgical room. Ginbalik naman nila ang dental services. As you have noticed, sa una konsulta, one-stop health shop. No, sa subong is una konsulta primary healthcare center. We have services na nga masulod na ang birthing naton, ambulatory surgery, kag ang aton dental services, maliban sa aton mga basic na services kag ginahatag sa una. Ang mga consultation room amo ang may popular nga mga tourist destination sa Negros. Sa Pidia, ang Magic Land. Sa mga adult naman, ang ruins kag Lacawon. Yara sa gihapon ng hemodialysis area. Mas ginpatahom, mas komportable. Kag diri naman, makitaan ang mga matahom nga mga site sa Don Salvador Benedicto. Mayara man diri sang care unit nga kung highly contagious ang balatian sa pasyente, pwede siya makarekta sa sini nga mga rooms nga wala na nagasulod sa facility. May iya man siya nga alagyan pakato sa pharmacy nga hindi na kinahanglan magmingle sa iban nga mga tawo nga yara sa healthcare center. Chickenpox, mga shingles, Contagious. Nga diseases. Care unit. Yes. From the outside, dito ka na lang. From the outside, si patient, and then si doctor here sa senior. Pagkatapos mo check up, makabakal ka man diri sa imo kinahanglan nga mga bulong kay kaugalingon ini nga pharmacy. 2017 sang gipatukod ang una konsulta. Ini ang naunang healthcare facility diri sa Negros nga yara sa mall. Ini ang pamaagi sa Riverside Medical Center nga mapahapos kag mapalapit sa tawo ang healthcare services. This facility represents a journey of vision, resilience, and an unwavering commitment to accessible healthcare
for the Bacolod and Negros Occidental communities. This was a pioneering step, a venture that took healthcare services outside the traditional hospital environment and into the community, making healthcare easier to reach and more convenient. We challenge the status quo, moving beyond hospital walls and taking a bold step toward reimagining healthcare delivery. Subong, bukas na ini sa pagbaton sa mga pasyente sa bag-o nila nga lokasyon. Next year, sigura naman ang bag-o nga mga services pareho sa birthing facility kag surgery. Makapiraman ka beses nga nagatubang sa mga pagtilaw pareho sa pandemic, pero nagapabilin nga nagatingwa nga mapahapos ang tanan para sa mga pasyente.